Sa number 8, youth organization ang nagapabaskog sang kampanya sa human rights sa pungsod. Tuyo sang UN Sustainable Development Solutions Network Youth Philippines nga mapabaskog pang tingog sa mga kabataan bahin sa kampanya angot sa human rights. Gani sa isa ka forum nga gintambungan sa mga local youth leaders sang Bacolod upod sa pamunuan sang Commission on Human Rights Negros Occidental kag Bacolod City Youth Development Office na istoryahan ang mga tikang agud mapasanyog pa ang mga nagkalain-lain nga advokasya bahin sa reproductive health, gender equality, environment kag mental health kag iban pa nga may kantanan sa human rights. Ginsiling ni UNSDSN Senior Program Associate Renko Gaudiel sa bulig sang mga youth leaders tuyo nga mabalay ang mga agenda kag sustainable development goals para sa human rights advocacy sa 2030. Magluwas sa mga kaso ng red tagging, mga pagpamahog batok sa mga youth leaders, ginatagaan atensyon sang organisasyon ang bahin sa pagtapna sang disinformation nga nakaapekto sa imahe sang CHR kag sang pila pa ka mga human rights advocates sa pungsod. Yung language towards human rights, yung approach towards human rights, we're very grateful for that. But in terms of the issues, human rights issues, especially for the youth, similar pa naman yung mga human rights issues from back then. We have recurring issues on reproductive health, lack of access to reproductive health services, yung mental health issues, especially sa mga kabataan, yung climate crisis na issues ngayon, it's still very relevant ngayon, very strong pa rin yung take ng mga kabataan ngayon.